taga Kapayangan, Balisilan, Cotabato. Ako gali, nakatanong ko ko sang Decalb nga I-131. Nami gidang amon nga harvest kay setto sa area nga Batos. Ang iban ko nga binhi, may bunga siya, sir. Pero pag panit mo, kayan ang sulod. Pero karon sir, nami gidang iya nga sulod kag tinggas ang iya nga mga lugas. Kag wala gid kasi nga nakita nga kayan ang sulod niya.